lang ako
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 3, maing gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. YEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa Tonya Linya, Sir Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. May gabi, action by kayo sa aton mga listeners. Sari, atag naton lakat sang aton tiyempo sining gabi, no? Lunes, kita karong adlaw, Oktubre 25, tuig 2020-2021. Aha. Sa inopses, o kon kapungsuran nga kondisyon sa aton tiyempo, amuning ITCC, o kon Intertropical Convergence Zone, nag-apekto sa Southern Luzon, diri sa aton sa Kabisayan, kag Mindanao. Ang Northeast Monsoon nag-apekto man dito sa Northern Luzon. So ang ITCC ari sa mga lugar sa Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, sa Kabikulan, kag Bulacan nga ang gindulot umuni magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Dito sa Northern Luzon, partikular sa Cagayan Valley, kag Cordillera Administrative Region, natugas ang Northeast Monsoon o kung hangin amihan, ang ilang tiyempo magalumon ang kahawaan nga may pag-ulan. Kag ang Ilocos Region naman, may pagulugal uman ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga mahinay o kon manipis lamang mga pag-ulan. Sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, nalakip na kita dire sa Western Seaboard sa Kabisayan. Medyo maayad-ayad ang aton tiyempo, may pag-uum-guum man ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may naligwin man ini nga mga pag-ulan o kon pagpanag-uob tugas ang ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Ano ang natabo sang duha ka bagyo to sang nagligad nga sinimana before nag-weekend? Si Tropical Depression nga muni nagulhot sa dalom sang Zamboanga sa Dipolog na yon. Tropical Depression na siya. Ang iyang lokasyon ara siya 210 kilometers west of Kalayaan Island sa Palawan. 11.0 degrees north, 122.2 degrees east ang iyang coordinates grid action bray, pero ang idulot niya lang ni ang mga trough o kon mga cluster of clouds may dala water vapor nga i-condense sa rain showers. Kag may kabaskugon siya nga hangin 45 km per hora. May pagmadlos sa masubra sa 55 km per hora. Pakadto na siya sa nakatungdan na aminhan nakatungdan sa sulod sang 15 km per hora. Punta riya yan ang Indochina o kon Vietnam. Okay. Ang isa yung naghahana nga naga-brewing kung naga-pulon-pulon di sa Northwest Pacific Basin, ginhingadlan siya nga international name si Malo. Classified na ang iyang category as tropical storm. May-ari ini siya antad sa distansya Mill City, 45 kilometros ang nasidlangan sa Northern Luzon. Ari siya sa 17.6 degrees north, 138.2 degrees east. Way pa siya kasulod sa aton PER, no? Ang iyang persa 65 km per hora, nagamadlo siya masubra sa 80 km per hora. Kag
ang giho yan ni padulong na namin na nakatungdan sa sulod sang 25 km per hora. Ti kung mag-amo ni ang iya nga dalagan, ang hinampot yan ni Southern Japan. Southern Japan sa babaw medyo hindi ni siya magsulod sa aton PER. Mayo. Okay. Karon ang Northern Luzon ara sa kasarangan sa nga may kabaskugon nga hangin, na sidlangan pakadto na sidlangan. Northeast to east nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iban nga bahin naman niya sang Luzon, medyo kalmado, mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga huyop sang hangin magahalin direksyon sa naaminhan na sidlangan pakadto na bagatnan na sidlangan northeast to southeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri sa aton sa Kabisayan, upod ng Mindanao nagapabilin nga aray man kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin na aminhan na sidlangan kag may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Okay, so diri partikularmente sa aton Western Seaboard sang Kabisayan, partikular ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, aton mabatyagan ang may pag-uumbuom ang kalangitan hasta nga magalumon man ang aton kahawaan may naligwin lamang ini nga mga pagulan o kon pag panaguob ngalin sa RTCC ginabot obdan sang localized thunderstorms. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan sa gihapon ng pagdukoy-dukoy sa hangin magahalin na aminhan na sidlangan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical type. Alas 6:30 sini nga gabi action bray ang unas naton 0.4 metro. Ang taob karon ala una in punto sa kagahon 1.6 metro ang takos ang kadalumon kag alas 5:22 nagpahuway si haring adlaw magapakita ini siya alas 5:34 buwas sa aga. Kag ari kita 25 hasta 31 degree Celsius. So manalakat sa ato nga tiyempo kay bulkan kanlaon. Pito ka pagtayog volcanic quake no. Moderate lang kasarangan ng iyang bugas ang white steam latent fume nga may tibuok init siya 300 metros ang kataason halin sa iyang guab kag nagkulap ni sa direksyon na bagat na nakatungdan southwest kag nabagatnan nasidlangan no southeast kag ang moment hilagang kanluran aminhan nakatungdan bukadamo nga direksyon. Okay, nagapabilin slightly inflated no gamay nga pagubag sa ground deformation niya kag may takos 524 toneladang asupre o sulfur dioxide nga ginbuga ni bulkan kanlaon sa takos ang aton volcanologist sining pitsa 21 lang sang Oktubre. So liwat DOST boards in collaboration sa aton command center nagpaabiso sa aton general public ag stakeholders. Hindi pa pasakaan ang 4 km permanent danger zone harap gyapon sa alert level 1 si bulkan kanlaon. Kag lastly ang earthquake information ta way ta may nakita nagtayog di sa occidental kag sa oriental side naton sa isla sang Negros. Action bright. So far tulo ta uhaya. Salamat gid Sir Gan may gabi. Okay. May gabi. Yes sir. Sa mga utod nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:12 na subong adlaw Lunes kita Oktubre 25 na 2021. Mayara na gid lamang kita sang 61 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 68 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi 2022. Aksyon firing line
Bukas na aton sa Facebook page Pagyas Aksyon, radyobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtob las 9 ang tak na sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Over the weekend, mga kaksyon, anong patay sa Negros Occidental sa nari-sari nga mga insidente? Sa nagligad o kon kahapon nga adlaw, duhang patay sa aksidente dito sa syudad sang San Carlos matapos iya nga madulaan sang preno ining isa ka minibaso nga nagakarga sang malapit 40 ka mga pasahero nga kontani mga kumpanyar pa ini sa lubong sang ila sini nga lola mga kaksyon sa syudad sa San Carlos. Ahay tinagkala aksidente, duha ang patay. Aksyon Firing Line. Samtang sa Banwa naman ya sang Murcia Sabado sang gabi, duha iya ka motorsiklo ang nagsalpukanay. Ang resulta, duha ka mga driver sini lunsay man nagkalamatay kag ang angkas nila pilason. Aksyon Firing Line. Sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, isa iya ka nagatrabaho sa simbahan, ginlothang patay. Aksyon Firing Line. Sa syudad sang Bago, iya isa ka persona, mga trabahante sang kampo sa tubuhan, nagilinaway posible ini, linabo, patay. Aksyon Firing Line. Sa Bago man, may namilasyon lang naglalisay Aksyon Olivero sa Brahabla, linuthang, buhi. Aksyon Firing Line. Sa paa lang igo hindi buhi. No? Sa paang igo niya, bunano man yung sitwasyon, nabi magpaiway sa problema mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad diri karon iya sa syudad sa Bacolod Bakaksyon. According sa report, mayara na sang 90% ka mga empleyado sa pribado ang nabakunahan na. Aksyon Firing Line. Samtang rehistro sa aton sini nga Commission on Election, wala kaubusan ang mga taga Bacolod nga wala makaparehistro, no? Kagina linibo na naman Aksyon Olivero ang naglinya aga pa sa gusto magparehistro. Pero tiyang akomodaron sang Comelec, masobra 400 gid lamang. Tiyo lapit na lang ang 30 ho. Aksyon Firing Line. Dili sila naghalalin man. Bacolod non lang gid ni. Daw ka first time. Hindi naman ihambal naton nga inang manugtapos na ang registration kay halin sa pagumpisa sa bulan sang Setyembre, no? Basta nagliligad pa nga mga 2 months ago na. Daw kada adlaw nagaginutok kid man yang Comelec subong do ka lain gid subong na. Aksyon Firing Line. Sa ano ning nga rason man nagliligad to nga mga tuig nga eleksyon, daway ginasapak. Dira naman sila nagadugok sa tag 2 to last day daw mo na abi. Last 2 days ago Aksyon Olivera, no? Or last 2 days galing nga magparehistro. Pero subong daw pila na ni kabulan nga daw gadugok las lang gadugok. Daw porti ang kuano, grabing impluwensya ni kuano ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez na. Aksyon Firing Line. Kino sa iya lang niya nagparehistro nga adlaw linibo. Anyways, nantawon tanay kung magkalaobo sila parehistro, ano? Aksyon Firing Line. Ang iban nga walita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa probinsya sang Negros Occidental, COVID-19 booster shots sa Neg-Oc magpa-depende ini sa ipadala nga bakuna. Signal sang DOH ginahulat suno kay Governor Lacson. Aksyon Firing Line. Karon man dugay-dugay nga aton sini nga mangin resource person tonight. Isa man ka doktor gikan sa Negros Occidental, ini may connection sining one hospital command bla. Gusto lang nila i-report kag ipahibalo liwat sa publiko ang proseso para mas mahapos pagid sa ila mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Last 17 na iningabahin sa aton sa nga pagpangalagad mga headliner sa lokal ginadulong sa aton sang Bloterna Plus Herbal Capsule. Nga himo ini sa Bloternate nga may magranon nga Taraxirol, ini isa ka sa isang cyclotide nga nagabulig ini pagdulong
sang kalamay sa aton silyo pagi sa pagpasanyog iya sang insulin nga ginatawag sensitivity para masiguro ang epektibo nga pag-usar sang kalamay sa aton lawas para gamiton bilang enerhiya kag hindi ini magtipon sa aton dugo. Anako, gina-irekomendar tagid ang blotter na plus herbal capsule para sa inyo sining nga ikaayong lawas mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Paamolya kita gamay nga mga balita didto ya sa national mga kaksyon kay mga balita sa national buwas nga adlaw liwat naman kita nga ibulaga sa ikasyam na katinion Action Oliver nga pagsaka sang petrolyo kon gatong. Aksyon Firing Line. Masobra naman tag piso ang kada litro isa ka buwas. Buwas ko na lang isugid para ma-surprise man kamo. Aksyon Firing Line. Pero buwas nga adlaw, di ko magsala tag 15 pesos na o 16 pesos na ang ginabtan sa pagsaka sang gatong ay na ni pungsod Pilipinas. Pero duway kita kabate, kagway kita kakita sang tikab sa aton sini nga mga politiko kag mga opisyalis sang gobyerno. Aksyon Firing Line. Pero ariyo ang maayong balita mga kaksyon para sa mga driver naton kay ang DOTR, Department of Transportation mga kaksyon nagpalayag nga ti ara na ang 1 billion pesos nga subsidy ipaagi ini sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB mga kaksyon para sa mga transport sector. Aksyon Firing Line. Hindi may connection sa Section 82 sa train law mga kaksyon nga dapat sa panahon sang kapitunan or kapiot mga kaksyon ilabi na gid sining padayon nga pagsaka sang gatong kada Martes kada semana may ara sang subsidy nga batuno ng aton sini nga mga driver. Aksyon Firing Line. Ini ginatawag nga cash grants mga kaksyon paagi sa Pantawid Pasada program sang nasambit yang LTFRB Ti hulat-hulaton nyo na kung sanay sino nga mga driver ang makabenepisyo sini kay base bala once nga driver kaksyon Oliver syempre kwan ka pulo pigado ikaw. Aksyon Firing Line. Ti way na guro dapat sang pilion pa diri tanan sila dapat siguro maka-avail sini kay ti pigado gani mo. Pero may ara gin man sang okay sa may mga pulis gani nga nagapamasahi mo inabla mga pulis yang inang kung kaisa wala iya sang pride, wala bugal sa panahon sang day off niya nagabiyahe siya sa mga salakyan o kung sang iya sini personal nga salakyan. Aksyon Firing Line. Ba siguro i-assist man ni sila guro kay may ara gin man ibang driver da daw lingaw-lingaw lang bala lingaw-lingaw at least maka-income sa day off nila nga time. Aksyon Firing Line. Pero mayuman nga sila ni tanan makatilaw sining subsidy nga ginpalayag sang DOTR mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang ang iban nga balita didto ya sa national, si Senador Sherwin Gatchalian nagduso sining isa ka hagna mga kaksyon nga kontani idomili na ang opsyon o kon ginatawag nga substitution kay nga nagapaninghamot na ang substitution before pa naman mag-end si November 15. Aksyon Firing Line. Ining pagbawi sang kandidatura sunod diri kay Gatchalian mga kaksyon siya dapat amyendahan na ang Omnibus Election Code nga dapat kung ikaw isa ka kandidato nga nag-file ka sang imo sini nga COC manginsagrado ang ginatawag nga baluta kag ang imo sini nga pagpapili hindi kay gamiton mo lang ang imo sini kaugalingon o kung nagpagamit ka lang sa mga may mga gahom kag pag-abot sa panahon ikaw paga-islan lang sigilayon sang gusto nila nga mangin presidente, vice-presidente kag iban pa nga posisyon sa gobyerno. Aksyon Firing Line. Pila lang sa nagsuporta sining ginduso ni Gatchalian amo sanday Senador Mig Zubiri mga kaksyon, Nancy Binay, Grace Po kag si Joel Villanueva nga nagasuporta nga dapat mapasarta ini amindahan tang Omnibus Election Code nga way na sang solo substitution magluwas lang kung si kandidato napatay o kung naglain gid iya ang pamatyag nga ini ma-justify. Aksyon Firing Line. Iti subong daan ho porte na nga tandian ay Action Oliver mo may ara na sang BBM Inday Sara tandem paabuton ta dason nga mga inadlaw. Aksyon Firing Line.
Tapos sinila nga adlaw may litrato naman nga nagatindog si Inday Sara nga nakapadyama lang. Upod niya si Bato de la Rosa. Oh, kay saya pag ganito palagi sa Senado. Bato de la Rosa, basi sila man ang mga updanay. Action firing line. Pero naging pagwa nilang balita subong nga number 1 sa survey amoya si Bongo. So paano nila niwahigon si Bongo agod islan ni Sara. Action firing line. Doro nagsugo man si Bongo nga pa survey man ko kay do may plano gisla nga islan kuya nila iya ho para itandim nila kay Bongbong Marcos ti kaluluoy sa akon karon. Ti si Bato de la Rosa nag-advance na to bisita kay Day Sara para nga siya yang islan kag itandim kay Bongo. Action firing line. Amo na mga kwan subong pero ang caravan ni Leni Robredo Action Oliver do ka consistent no from Visayas to Mindanao halin sa Luzon. Remember ang taga Luzon subong medyo napulaan na gamay sa Bisaya nga presidente. Action firing line. Mao na ibantay-bantayan nato kay taga Luzon karon basig moingon sila nga mo support mi ni kuan ni Leni Robredo. Hala paning kamot mo dinha sa Mindanao. Action firing line. Kadiri na ba sa Bacolod kahapon o nagligad nga adlaw nagparada idi si Dailene di sa aton mga 500 ka mga salakyan ato sa pagkadamo hambal sa iban ti ano ang mga nagakontra kay Leni Robredo hambal sa ti ano ang salakyan mabuto. Action firing line. Hindi man na literal nga salakyan mabuto, siyempre nga sakay sa salakyan iba kabubuhan man kung kisa ano. Action firing line. Sige, amo na nang ulo update naton sa politika mga kaksyon diri sa pungsod Pilipinas kay way pagidman masyado nagabagang politika no, nagaamat-amat palanggid siya baga. So amat-amaton taman. Action firing line. Diri kita anay tutok sa kay COVID-19 subong nga gabi kay may bag-o subong nga kaso 4,405 mga kaksyon ang bag-o ano. And naglabot na sa 2,761,307 kabilugan kag nagdubo na sa 57,763 ang aktibo. 2,661,000 kag 602 ang naka-recover na samtang ang patay 41,942 na sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. Pero suno dire makaksyon sa kay Undersecretary sa DOH nga si Dr. Maria Rosario Vergere ang pungsod Pilipinas ara na sa low risk nga situation o kon classification kon COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Ang daily attack rate kuno mga kaksyon ara na lang sa 5.89% sa 100,000 equivalent niya no. Ikumpara mo siya sa 11.41% sa nagliligad nga mga binulan mga kaksyon baw sobragid sa katunga ang nabuhin ti Dumayo ini nga balita para sa aton. Action firing line. Pero hindi lang gid kita mangin kumpiyansa mga kaksyon kay bangod si COVID-19 nagapabilin gihapon sa aton sini nga palibot. Action firing line. Suno pa diri sa kay Vergere nga ang tanan nga mga rehiyon sa bugos nga Pilipinas take note mga kaksyon ara na sa moderate risk nga ginatawag niya low risk classification. Suno pa kay Vergere mga kaksyon. In fact, ang Metro Manila Hospital subong nagpadaog na sa 70% ang occupancy rate mga kaksyon sa sining nga mga panahon. So nagapakita lang nga si COVID-19 nagaamat-amat na gidman panaog depende gihapon kung paano kita magproteher sa aton sining nga kaugalingon. Action firing line. Dito gani sa Metro Manila subong Action Oliver pwede na makagwa gid ang kay level number 3 na mo, alert level number 3 na. Pwede na kagwa si senior citizen kag magpulo panihol sa mga malls dito pero dapat bakunado ikaw 100%. Action firing line. Makadlaw ka lang galing kay si senior citizen hindi makabisita sa patio sa ilahi mata kay maginutok pero pwede kalagaw sa mall. Action firing line. Pagkatapos ang Dolomite na beach nila so sa apat ka adlaw 100,000 individual ang naglagaw dito. Why napili bata tigulang matambok maniwang basta kasarang. Action firing line. Grabing Dolomite Beach dito sa may Manila Bay mga kaksyon puerte ang tawo iya te lantawon tani
kay base amo naman ni ang dahilan nga sumaka na naman liwat ang numero ni COVID-19 dito sa Metro Manila. Action firing line. Kabay pa kung kaisa basulon tang gobyerno sa tamaan ka higpit Action Oliver, pero kung imo gid padalman mga tao dungol. Action firing line. May gin-interview to gani nga Iloy dalayang mga bata ya, ambalya sa alam nyo sir, mga 2 taon na hindi nakalabas to mga anak ko, so ngayon lang pinayagan gito ganyan. Tikinang lang ginabala. Ang bata ya kung hindi niya gusto sa Iloy, paano-manong bata mamilit ged. Imo na ya Iloy nga gusto. Wag mo nang dahilan yung anak mo. Action firing line. Hindi na siya kasarang sa imo, ikaw ang may puder dira. Alas 7:27 in Action Radio Philippine Standard Time. Maghambal kita hospital mga kaaksyon dito sa Metro Manila. Medyo nagnubo-nubo na ang rate dito sa kadamuon sang kaso ni COVID-19 nga mga severe bla or meaning gina hospital or ginatatap gidya sa mga doktor ka mga nurses naton. So maayo ina nga indikasyon. Action firing line. How about diri sa aton sa Negros Occidental? Amo nang usisaon ta kay may ara kita diri sang ginatawag iya nga One Hospital Command. Magambal kita One Hospital Command mga kaaksyon. Ikaw gusto magpa-hospital, manawag ka sa numero, agod nga pabalon mo sila nga gusto mo magpa-hospital, kag sila ang manawag sa mga hospital kung diin ka pwede dalon. In short, ang ginatawag naton nga pagpa-hospital mo, pag-abot mo to sa hospital, may nakahulat na nga kama para sa imo. Nga hindi ka na magsala-sala pa, no? Hindi ka na magsala-sala pa. Ginakiter ini sang Negros Occidental, tanan nga mga persona bilog nga Negros Occidental, bisan pa Oriental pagani, kung taga-Oriental ka, kung kinanglanon gid, kag taga-syudad sang Bacolod. Action firing line. Ang numero ni COVID-19 diri sa Negros Occidental kag sumuman diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Na check naton diri nga nagjutay gid man, no? Nagjutay gid man ang numero ni COVID-19 mga kaaksyon kag ina maayo nga balita para gid diri sa aton. Now, sunod dito sa Manila ginmuno ko sa inyo, nagnubo-nubo gid man ang rate na dito kon sululod sa mga hospital ang pagahambalan. Kabay pa nga initanan mga kaaksyon, indikasyon na ini agod nga sa pila ka adlaw o before pa naman ang Disyembre, makahambal kita makaaksyon nga ay salamat, makanulo normal na gid kita. Action firing line. Diri sa aton sa Negros Occidental, kumusta ayhan ang mga hospital tadi nga gindesignar nga diri dalon ining mga COVID patients mga kaaksyon? Online sa firing line. Sa aton sining nga linya makaaksyon si Dr. Girly Pinunggan sang One Hospital Command sa probinsya sang Negros Occidental. Doc, maayong gabi sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Mayang gabi man sa tanan. Sa linya si Action Brian Mordendo ka. Ang imo sini kaupod sa mga gabi. Doc, mangonseho lang kita una-una, kumusta ang operation sang One Hospital Command since ka nag-start ini siya sina nga adlaw, Doc? Ang aton nga One Hospital Command nagasukod kid ini sang July, gin-launch ni ini sang July. Tapos nang nag-fully operational kita atong pagsugod ni sang surge ta no sa mga September, pero nag-start na kami to July pa lang, hospital to hospital pa lang. Okay. So sang September naupod na aton nga mga LGUs, ang aton mga NHOs, kag aton nga city health offices no sa probinsya sa Negros Occidental. Okay, so far kumusta, Doc? Ano sir? So far kumusta ang inyo sining operation? So far daw okay man no. So if that's not only involved ang aton mga referrals, but pagkita man da naton ang aton mga data sa aton mga cases no. So sa subong nagamat-amat man nga lubo kay there was a time nga sang last week of August up to September kag first week sa aton nga sang October nagataas sa aton mga cases. So there are times nga aton mga COVID centers no. Especially ang Cadiz District Hospital nagasubra sang 100%. Aton Valladolid amo man nag-open kita sang bag-o nga COVID center, amo na siya ang kuan ang ara sa Himamaylan, ang Governor Valeriano Catuslao Memorial District Hospital nag-cater na siya 51 beds. Okay. So ang aton Cadiz District amo na siya ang 92 bed capacity na COVID tanan ang gina-cater.
kagang Valladolid 35. So nag-increase ang kadis mo. Kaya we started with only mga panang nasong karmero, mga 60. Mhm. So subong ang aton nga Cadiz District Hospital nagamat-amat man nga kuan no po no, so may mga bakante pa kita kada aton Valladolid man amo man. Mhm. Okay. So, ano nga mga binulan giti Doc nga medyo nakahambal kamo bingaway na giti butangan sang pasyente sa COVID, Doc? Nga nang problema gid kamo? Mhm. September, last week September has the second week of October. Mhm. So puno-puno di kita, no? So that's why nga nag-decide ang province ang September. So last week sa September nga mo-open kita sa Himamaylan. I see. Muon pa naman another COVID center kay daw wala na dito butangan Mhm. kang aton nga mga cases. So Mhm. subong nagama't-amat man nga may mga bakante ta. Medyo hindi man gid siya dako kuan pero at least nagnubo-nubo man. Okay. Magambal kita nubo Doc, for example, pila ka porsyento ang ginpanaog nyo man sa sini nga mga sinimana kay Let's pintindi say- ko. Ho? Mhm. So ini man lang mga pila ka days na daw nagpanaog. Pero amo na siya daw ka-erratic man sir no kay daw may ara man nga call pension sa pagka next day. Aha. Pagka kuha naman may ara naman ta so nagabakante guro nga mga tag 10. Mhm. Ang isa ka let's say ang Cadiz mabakantihan siya 10 pero may gabulos dayon immediately. Mhm. May galinya so naga-waitlist kita. Aha. So may ara kita ga-waitlist kita sa Cadiz, ga-waitlist man kita sa Valladolid. Mhm. Pero more or less mamata-mata man sila pasulod sa hospital. Aha, naka-experience ka mo da Doc nga sa isa ka adlaw pila gid kabilog ang COVID patients nga isulod sa hospital? May pila ang pikadamuon? Magka-average kita sir kay kami ang handle sa aton nga one hospital command mga Aha. doctors mo Aha. nang ako abi as ara sa HOD sa Hospital Operations Department Aha. sa duha ta ka chief of hospital nga taga sa iya sa Teresita Landoni si Dr. Maestral kag si Dr. Pabilio sa Kabangkanan. Aha. So more ang sa positive lang naton guro magka-cater kita. Ito waitlist kasi magka-waitlist pa kami sir mo. Hmm. So ang sa ako na experience kasulubra kita ya guro mga 50 nga mga referrals sir in a day. 50? No, 50? pero hindi man sila tanan, hindi man Aha. sila tanan COVID. So kay may ara kita hospitals nga ga-cater man ang COVID. Let's say like aton Teresita nandun aton provincial hospital, Okay. kag aton Lorenzo Saico Kabangkalan, kag ang apat pa ka sa district hospital yun sa province ka Mhm. naga-cater. Tatlo man ang aton hospital nga COVID, so 9 ang hospital sa province. Okay. Pero hindi lang ni COVID, Doc, ang ginabato nyo. Tanan nga sahi sa Tanan. pasyente, palabalatian. Tanan gid sir, tanan nga balatian. So nag-start kita referral so from aton barangay health station siguro aton mga BHWs gabulig man na no kung may Mhm. ara man ginabatsag aton mga pumuluyo Aha. sa makadto lang sila sa nearest nga barangay health station nila Mhm. or city health officers or municipal health officers no. So dira na yang magkasugod ang aton nga referral. So malantawon man na nila kung base pwede pa man sa level sa aton nga mga LGUs I see. no? So, antes sila yung, kasi yung iba nakitang lang na admission, so amo na makalapot sa atong hospital, Mhm. ang referral. Okay. Ang tanan nga pasyente kag ginakiter yo there Doc no para gid lamang ni sa mga public hospitals tanan-tanan ang referral ninyo. O sa public hospital ka lang sa probinsya. Probinsya kag sa Corazon amo na. Sa Corazon, Aha. nang diretso na lang kami tawag sa Corazon, kung kinahanglan na siya severe, ng mga severe cases, kinahanglan na sa tertiary care, Mhm. so sa Corazon na nakita nato sa CL. Mhm. May ara ta data Doc nga kung pila gid ang sa isa abi ka bulan, pila ang halin sa Negros Occidental kag pila ang halin sa syudad sa Bacolod. Amo sina. Nang actually sir, ang Bacolod na cater naman from January to September, mga sobra man siya 1,000 Okay. ang amon nga cases nga Mhm. nga na-cater from Bacolod City. Pero sa probinsya ta, pagsugod sa aton nga one hospital command, more or less mga 5,000 plus na amon na cater, Mhm. no, from Negros Occidental residents, 5,806, no, Aha. tapos ang October 12. Mhm. Tapos ang sa kuha naman, sa mga COVID patients, mga more or less mga 1,003 Mhm. ato na Twitter sang pagsugod na lang sa aton one hospital command. I see. Doc, ano ang kwan? Ano ang maayong outcome
sining pagbutang sang One Hospital Command in terms of COVID-19 subong nga ginaatubang naton? Anong nabulig niya? Ang mabulig, actually, sir, ang aton mga maging well-coordinated ang aton nga referral sa aton pasyente. Okay. Tapos, maano ta sila sang hospital nga appropriate, matagaan sila sa appropriate care sa depende sa level of kinahanglanon nila. Very good, no? Aha. So ang pasyente maakomodar siya medyo far away abi ang delikado sang kabuhi niya dako ang tsansa niya gid nga maka-overcome siya abi no sa sitwasyon niya. Oo, sir. Mhm. Makabulig kay dito ta siya ibutang dito kinahanglan so sang specialist ibutang ta siya sa hospital nga ara ang aton mga specialist. I see. So, oo. Pero kung emergency bed, diin siya pinakalapit na hospital, dito taman siya na ipadala. So, kung kinanglan niya sang step-up care, so isaylo naman siya naton. So, daw, more by application ang referral namon, sir. So, mas medyo mahapos. I see. User-friendly. Oo. Aha. Kundi hindi gin mamatago sa aton de sa Negros na nag-surge giman kitaya sa bulan sang Setyembre and hambal mo kay na first week of October. Oo, maybe ining One Hospital Command Doc amo ang nakabulig ko nga nga daw wala diri natabo sa aton sa Negros ang nagkalahinabo dito sa Mindanao, sa Cebu, sa Davao area, Metro Manila nga sometimes ang aton nga mga pasyente ara na ginatangki sa ospital. Oo. So wala pa man dito naglabot sinaya nga kuan sa tunga time kay gin-maximize ta, gin-optimize ta ang services ng aton mga hospital no. So na-distribute ang aton na patient. So makabulig gid. That's why nga dako gid ang bulig niya nga ang mga pasyente tanan nakasulod gid sa ospital wala yan na hambal nga ara naga hilira na lang sa sagwa sa amo ning hospital kay why na sila butangan. Why do wala natabo sa aton diri? Daw so far na pangitaan paman sang means nga ma-accommodate sa aton nga hospital pero there are cases din nga daw law ay naman gid sir mag-abot sa aton nga hospital so hindi ta na ginaya makuan manigar nga daw hindi na ginaton nga mabiligan no so pero natagaan man sa nakabagay nga ano care sa ila. Okay. Kung ang isa ka pasyente so far antes maglabot na sa doc maagi gid kamoy sa barangay no or sa LGU no sila. Ang aton po ang sistema dapat amo na siya pero kung emergency naman na daw ma-feel nila nga kinanglanon pwede man na sa kadiretso actually ang iban diretso sa hospital nag-walk-in pero gina-advise ginamon tani mas maayo nga maagi kay base bala ang ina nga case pwede man lang to sa patient nanong siya so hindi na mag-overcrowd ang aton nga hospital no ma-overwhelm ang aton mga frontliners kung damo-damo na gid sila nagapila sa hospital. So far kadako gid sang bulig niya no na organized no ang mga pasyente dire sa probinsya sang Negros sa Occidental and we are hoping na no nga kung if in case the COVID-19 madula na gid man ini mapadayon ining One Hospital Command Doc ano kay para at least makiter gid ang aton nga mga pasyente no. Mas mayo siguro sir na mapadayon kay daw ka sa aton bala sa amon mga frontliners no as frontliners daw ka okay man sang sistema subong kay daw ka well coordinated ang mga referrals no, sa province. Kay may mga may mga kwanta nga daw hinay balikan ta si Doc Girly Pinunggan mga kaksyon. Action Firing Line. Kasi ng information niya tonight regarding sa One Hospital Command nag-inform sa publiko ng ating hospital subong kung gin-mention ni Doc Virgie dito sa Metro Manila nga nagdubo-dubo sa pila ka porsyento so amo-amo man diri sa aton sa Negros. Go ahead Doc, nautod kita pasensya. Okay. Okay, so subong Doc medyo kolokampante na kamugamay may bulubakanti na. So pero ti amo na hindi lang gyapon nga po magkumpiyansa Doc ano sa sitwasyon so, ta. Wala gid kami ka kumpiyansa anay sir kay ti loga sa kapanaog man siya mo pero at least bala may sistema kita nga pwede makabulig. Okay, may naga-question diri siya Negros Occidental tinga ang agin cater pang Bacolod daw syempre iti pala riho mala na nga mga tao di pala Doc. Oo, wala ta may mo patient mo bala. Pasyente man so
Oo, kay di may ano man sila, gapanawag man sila through our 911, no? Ang mga ng mga pasyente. So, ang 911 ga-cater man mo ang atong sa probinsyang emergency 911. Kina-cater man ang mga patients, wala na din napili. Yes, correct na. Ang inyong nga trabaho dahil gobyerno, so dapat i-cater taman ini mga tao kay gobyerno man ni sila mo kita tanan dapat makabenepisyo sila. Okay. Pasyente na tayo mo. Pasyente na mo. Hindi bot silingon nga lain-lain ang panggobyerno sa Bacolod kag Negros Occidental sa kwala na gura sa political practice la na guro pero sa serbisyo ya isa lang nga doc ano. Wala na yan sa health, sir. Yes, that's why. Oo, serbisyo man. Amo nang klarohon ta subong kabalo kang kadamo lang nga mga malisyoso nga mga maalam doc nga pamati. Okay. Sa mo. Basta kami sir, de serbisyo lang yan. Ang aton yan, serbisyo lang gid yan. Ang inyo na doc, ano na siya, mando ni provincial government or mando sang Department of Health National, Regional? Actually, may anak man tayo sa Department of Health sang One Hospital Command System. Pero daw, ang ila tanan daw gina-cater like, na mga calls or whatsoever, no? Pero ang diri aton, referral siya, out of one siya, ng cover niya ang bilog nga health services ng province, no? So, ang aton niya, ang nagaman, doctors, no? Doctors ang gaano, so para balaan namon, ano ang capabilities ang ina, yung hospital. Okay. Oo. Of course, amo na so, hindi ya silang IT or ano ang gaman or nurses or ano. So, they are manned by medical personnel, mga doctors, kids. So, ginhimo nyo ni Doc na less ang aton nga mga fatalities? Ano, sir? Na paghimo sining one hospital ka man na fatalities ta, like naging sa COVID-19, medyo nag-lower down gid man siya. Kaya syempre na amumas la dayon, amo sila. As early, bala sir, maamuma sila. Kamo na lang gani ang ginapanawagan namon. Kag sometimes maabot sa amon may mga severe na bala. So that's why nga paano to sa aton mga pumuluyo man nga kung may ginabatsyag sila as early kadto na sa nearest nila nga barangay health station, sa city health officers, municipal health officers para man maapanin sila kag matagaan man advice. Kag makuanan man sila early treatment, no? Para hindi na sila maglala. I see. Anyways, congratulations sa inyo, Doc. At least sining panahon nga kaangay sini, ara kamo yung nagabulig gid sini kag dako gid ang bulig kita mo nagtahaw-tahaw na gid man si COVID-19 plus pagid nga ti nagsunod na gid man kita sa protocol sang health naton nga ti dapat mga buhi kita. Ayaw mag-declare. Oo. Dapat mga buhi. Lawig na. Lawig na. Medyo kapoy na. Nakapoy na ang mga health workers. Correct na. Siguro may time na nagabot guro nga nagkahambal man kamo guro doksan o pani mahuman man para makarelax man kami bisan gamay lang Although nga si balatian ara lang ginaya nagapabilin pero lain nga balatian kag virus ining si COVID mo. Hello. Yes, go Doc. Hello, Doc. Where are you? Ari lang ko diga. Okay, hello, Doc. May gabi. Bigla siyang nawala. Action firing line. Nawala si Doktor. Nawala. Balikan na si Doktor. 7:45 Action Radio, Philippine Standard Time. Hello, Doc. Ara ka pa na, Doc. Hello, Doc. Ay, na-down ang iyang cellphone. Ang cellphone niya, na-down. Sige. Salamat gid sa nag-appreciate sa atong interview tonight. Kadamo sa naga-monitor. Nalipay sila. Doc, balik sa imo. Sir. Medyo nadula ta. Anyways, Doc, anong imo panagyan sa Negrosanon, Bacolod non, sa padayon nga serbisyo, Doc? Amula na yan, amon ginapangayo, no? Hati with one hospital system. Kung pwede maagi na lang pamudaan ng isaan when it comes to aton nga mga referrals or may mga serbisyo kamo nga gusto di paano sa aton nga probinsya, no? So ginapasalamatan pa lang niya si Governor Bong Lacson, no? Kay iniya kuha niya din create iniya nga system sa probinsya, no? Sila ni Attorney Diaz sa aton provincial administrator, no? Kay sila ni ang anong system ang mga taga-hospitals kami mga doctors, inducers lang kami sa system. Okay. So, referrals pa nagasugod sa aton barangay health station, sa aton mga city health officers, municipal health officers. Pwede man sila kapanawag sa aton emergency 911, no? Kaya pwede man na sila kapasulod sa aton nga referral.
Aha, okay, nice gid Doc. Anyways, Doc, Bisaya ka, Doc? Bisaya ka? Oo, Cebuano. Bisaya. Taga-asaday ka, Doc? Taga-asaday ka? Taga Escalante. Mao dihay nga magkasinabot jud ta kay taga-Escalante mo Okay. ko. Sige. Doc, daghang salamat. May gabi nimo, Doc. Mabuhay ka, Doc. God bless. Okay, thank you. Salamat, Doc. Action Firing Line. Dr. Girly Pinonggan, Maka-Aksyon, 747 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. Amo na kay importansya ang mabulig sining one hospital system diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Nakabulig-bulig siya, no? Anyway, sini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sa DTX 500 capsule o galion ang pag-inom sini. Discussion. Fearless comment. Action Firing Line. May gabi lang sa kay Richard Esmeralda, nag-monitor sa Bangga Mayor Isabela. Salamat gid. Si Roger Montesino, nag-monitor man sa Kabangkalan City. God bless you, Action Bray. Salamat gid. Diding Alojamiento dira sa may Barangay Antipolo, Pontevedra. Noel Amar, si Bray, shout out ko lang akon kumpare nga si Boy Yolingo and Rayboy Alonan kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Amy Esmeralda Dolido nagamonitor sa Hong Kong. Martin Aliling, Arlene Javier nagamonitor sa Santa Rosa, Murcia. Thank you, good. Si John Biatin Sibalios nagamonitor man. Aslang ko hasta subong ang bantay sa hospital sa Bacolod sa Gua, Japon. Yes. Noel Amar, thank you, good. Good evening, Sir Bright. Tamyaw lang si Madam Vanessa Mayo, Jinky Dayalagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Ivan Boucher, Bia Jonathan, kag si Sir Dennis Richard Tiboroma. Si Jovi Monares, taga-monitor man. Carmelo Garingo, Action Bright 24/7 man ang One Hospital Command. Yes, sir. Carmelo Garingo, okay, sige. Okay. Roger Regala, thank you, Gid. Leve Hilogo, evening Sombray, watching from Charito Heights, Granada. God bless. Si Virgie Olpinda, naga-monitor man sa Celine Homes. God bless man. Melanie Calvas, thank you man. Elizabeth Balaka Gamala, good evening. Jonilo Norbe Kulbaan, mangali ang virus sa mga tao kay naguluwa mga tao, nagpalagyo iban nga virus. George Gargasiran, gahampang tumbapatis ang kapadalagan presidente ng mga bata payaon. Nonoy Magsipok, nagamonitor man sa pharmacy, Ralph P. Pharmacy, La Castillana. Milili Oligo Tamyaw Banisa, nabasa ko ni Kayna, no? JVL Lontayaw, Action Bray, mati lang ko di sa Tangoba. Salamat, Gid Lontayaw family. Elvira Hilogo Araman, George Gargasiran, greet niya lang, syagit lang kay Miga Flaki Kairos sang Isabela and BF Anita Pentibella sang Takuling. Star Mayo nagamonitor man sa Minnesota. Baryoga Ray, Action Bray, amuna gani nga intuling ang ila bilog nga Pilipinas sa iban nga mga politiko, just saying the truth. Athea Kim Iriman, okay. Junilo, dapat ang propose pagid nila ang ara sa sulod sa presuhan kag may mga kaso hindi na pwede ka-file candidacy sa pagid na, no? Alex Fuentes, good evening. Maria F. Morales Hilario or Silairo, naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Carmelo, ang amazing registration sang Comelec Subong Action Bray. Reynold Tumaob de Kina, good evening Action Bray, greet ko lang si Papa Neng kag Mama Misa Stoms 2.
Ga-monitor sila daw adlaw gabi. Ba, salamat. Monitor lang kami sa Isabela. Inday Blaza, salamat gid. Christine Minies Villalubos, thank you gid. Sa Pandanon, Imbong Jocampo, Alma Agravante sa Bater, Bia Jonathan, ginagreet si Star Mayo, kag Jinky Dayalagdon sa Singkang Airport, Carmelo, Doc J. Lugo, thank you gid. Sige. Si Enre Onibmi, evening Sumbray, monitor sa Sumag, si IF, mayong gabi sa tanan. Richard Esmeralda, okay na, basa ko na kayo na. Yeah. Balik ko dugay-dugaya, daw pa balita gid preparar para sa inyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Action Radio, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sumsan ang mga kailangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Sa Action Radio, kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Action Radio Philippine Standard Time, las 8:10 na kita. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Ang pinakaunang kape nga meron sang vitamin D3 nga nagapa-boost sa aton sa kaugaling bilang sa kay Romy Agsam, si Aldrin Diamante naga-monitor subong dira sa may sitio Talave
Barangay Punao, Syudad sang San Carlos. Salamat gid no. Stephen Magbanwa, Action Bry. Why nasubong stock nga biogesic sa mga butika kuno ho? Ba damo gro naga sa lalakit ang ulo subong. Action firing line. Todman kag sipon, jutay tod nga ulo ambon subong sang ulan kag hindi ka kabalo maghalong sa kuglingon mo. Si Buro ang gidayon. Action firing line. Si Buro kang idayon mga ka-action. Anyways, last 8:12 na sa aton nga pagpangalagad. May gabi lang nga Action Bry pamati kami subong Action Radio. Nagahilay-hilay kay maulanon. Ba kanami giniuhonghong tod sa radyo mo basta maulanon, no? Good evening, Action Bry. Tamyaw ko lang nagamonitor si Pusay, Atisor, Family Camilute, no? Hulagting kag Talidano, family nga nagamonitor sa aton program. Salamat gid no. Sige. Ano tong ngalan niya? Kay Manangfe Talidano, Santa Limagaw, La Carlota, LA Kawayan. Medyo mahirap basahin yung text mo, ano? Sige. Right, last 8:13 na mga ka-aksyon. Action firing line. Buwas nga adlaw mga ka-aksyon, magasaka na naman ang presyo sang gatong. Di ko na paghihambal kung pila basta sobra piso kada isa ka litro. Action firing line. Swerte, no? Kabalo ka sa sining mga sitwasyon, nagasulod kita sa mabugnaw gid nga panahon. Dito sa ibang nga pungsod, maghambal kita mabugnaw ti ang ila to mga nasyon to kinang puro ice action Oliver. Action firing line. Ang snow kag iban pa. May mga manggaranon nga nasyon nga ginakumpra nila subong iya ang gatong. Preparar na nila para aton din nga gusto tiya mag-aircon ka magbugnaw. Ila to ya gusto nga magamit sang mainit nga mga kagamitan para mag-ililinit lawas nila. Action firing line. So mga nagaproduce sining nasambit iyang gatong mga kaksyon. Why sila mahimo? Ginabaligya nila siyempre income nila. Kag ang nagalabot diri sa aton sa pungsod Pilipinas, jutay na gid lamang. Action firing line. Kakatingala ganay ko kay kun jutay ang jutay ang gasolod diri nga nagamahal, no? Nga nagamahal siya amo nang galibog man ulo ta pero amo nang realidad ang aton sinigay pinapangita di kon paano ini mabuligan sa aton gobyerno. Action firing line. May pila gani ka mga senador nga may mga pila ka mga utod ta nga nagambal nga dapat ang excise tax kwaon ng anay ibalik lang dason mga duha ka semana lang may senador nagmuno sina mo. Pero suno sa mga eksperto labi na gid sa mga marunong sa finance, no? Budgeting mga kaksyon, nagambal sila nga kung kwaon mo ng excise tax gikan sa petrolyo, pretty sure nga magkamang gid ang ekonomiya sang pungsod Pilipinas dugang. Action firing line. Kag wala na sang income ang Pilipinas nga dako-dako nga amo ning ginasupport ta subong labi na gid sining panahon sang pandemya nga perting kinahanglan kwartata. Action firing line. Kayo puro lang ta subsidy sa mga trabahador, subsidy sa mga operators sa naton diri, mga driver, kag iban pa mga kaksyon ti kun kwaon ta ning excise tax nga ini pihogid nga talala lang kita sa pagpangita sang pundo ang aton gobyerno. Online sa firing line. Diri sa aton nga linya tonight, we have Madam Elizabeth Catalbas sang FIBACDA mga kaksyon. Pagintindi ko may ara sila na talana nga meeting na sa kay Councilor Dindo Ramos agod istoryahan ang plano nga pagpasaka sang pamasahe diri sa aton. Action firing line. Pero check nato this time we have Madam Elizabeth Catalbas. Ma'am, good evening, live to Action Radio Bacolod. May gabi sa bayan, may gabi man sa napamati dito bong Aha. mo programa. Sa nagligad to, doon nakamuno, kapag nga daw hindi manami nga sukton tang mga pasahero sa nagasaka nga presyo sang gatong, pero subong daw mapursigi gid kamuno, kaya hindi na gid mapunggan ang pagsaka sang gatong. Anong plano nyo, ma'am? Oo, okay daw malapit, sobra, mga 50 ng krudo. Tati isang una, okay lang to yan, bisan pulo ang plate, o kung man to, pero ang pasahero to yan, pila kabilo dito yan, seating capacity. Okay. Isibong niya, amount at siya niya, apat ang isa kasag niya, Pilipinas ang 5. So, gabi na ginang istorya na kami ni Gising, kami,
ano kami mapangayag kami bulig kasi dindo kasi amo na siya nagligad nakabulig sa amon sa itong naghimo o so natulo atong pamasahe mo. Patawag agad ang LTFRB. Despite nga gasiling pa na sila nga hindi sila mag-approve. So ini gani subong in kuan gani kami Sir Brian gin tawagan ako ni Ma'am Janet Sulinap na mapaschedule si director ano siya madayalog siya sa amon kay may order halin sa Manila sa DOTR nakabaskugid nga ma-strike mawilga ang Bacolod tungod sa pamasahe nga ga-request gid pamasahe. So siling ko nga ang kabalog sila nga amo ginang himuon nga ang hindi nila nga ang hindi daya ka sukuan sa gasolinahan nga hindi tani mapanubuan. Kaya mo na nga ready naman guro kung Sir Brian kuan ang ayuda naman. Yes, may ara na. Ready na, bilyon naman to. Ang problema naman damo naman driver hindi ka tilaw. Amo nang pamangkot dira ano? Amo nang pamangkot nga ang hindi tanan talaktak paghatag. Pero balik ito gamay sa dugang nga pamasahe. Ano makadto kamo kay Councilor Dindo Ramos? Tapos na may istorya kami dala naguro amon sulat para pa-receive niya maagi para maano yaman sa council mag-session madama ano ya talata ya. Kasi nga way man iban man mabulig sa amon siya malang na ang filming nga bulig sa amon to kanya may kay ang LTFRB daw kaya attorney Abilial daw kuan siya dala kay attorney de Ramos na sang nagigad daw tapos sa 2 pesos nga nagpulo ang kitip pa. Ti subong pilang buko nyo ipadugang Ma'am Beth? Kay sila nga ni Tres okay naman nagurong 2 pesos si Bright. Lawig pa ni nga away kay daw firme lang pandemic hindi kami si kaluluoy baka ni pandemic manggutong ng driver ta. Yes, correct na no. Salamat ta gani kay si director giyan nagayo sa amon nga ning tawgan niya gid ko nga mangayo gid mga pa-schedule gid siya madayalog sa amon ni Jesse dito. Director sa LTFRB. Ko nga kabudlay siya iya kung takot siya gid nanawag. Director sa LTFRB nga si Osminia. Amo nang ginamin mo ma'am? Isugo si Ma'am Janet nga gusto ni director maistorya gid sa amon kay gini order halin sa Manila. Na makikita gid sa grupo sa transport sa Bacolod. Okay si Director Osminia niya daw ka ano man daw ka kwan budlay kontakon no taniway na lang na siya nag-cellphone kaya hindi man siya matawagan sa cellphone niya gani hindi mayo na madakpan mo siya sir kung si Brian kung manakop siya amo na siya kadakpon man why na gina siya pahuwayaw amo nang galibog ulo kung isa kay tani maayo man tabla sila kung anong mga gakalinabo sa LTFRB. Doon di mo gid sila madakpan. Brian kay wag mit sa gani tawgon ta gid ka sikreto wa kay basi hindi naman basta kung damo media mo. sige. Kaluyan kasi next month nang may schedule si Congressman Cayetano kay Ari bisang sa kadlaw niya staff nag-meet sa akon din pamilya ligo boyawan ang Dindo Ramos nakakuha sirpon. Dakuan siya una nang mabigay sa transport. So, isa itong akong nga din ginayo sila nga kung pwede ikuha niya sa Congress nga ang LTFRB dapat may opisina sa Bacolod. Huwag yapo, no? Huwag yun, no? Nga hindi gusto sang Iloilo ya dream mapakuan kayo sa baran kuno sa Bacolod. Ligo kung nabasabaran sila, kung rin sila, resign sila dati. Correct. Kaya tao nga ibutande. Amo nang mayo nga word gamiton sila, resign. Amo ditong request ko, next month ko no mapakulod na siya, kasi may kikadagan nila sa senador. Amo na ning chance at nga makapangay naman tabulig. Kaya nagsiling man ko nga, hindi na kami mangayo yung kwarta nga financing mabulig sa grupo. Amo na pinakakuan na ingkay na lang guro kaya mga ang hindi magwanta ang ginanimo ng LTFRB di sa amon. Daw ano ta diya sa Bacolod na hindi sila ya sa ato now. Pero dapat namin na ni intrahan sang aton nga alkalde sa syudad mo. Kag gusto nila picture lang to makadto. Ikaw dati envelope na mo sa pangkahontan na gidman niya mo na gani nga kaluyan mag-abot si
Masingito. Madaga na sa senador eh. Sino? Salamat mangungan Sino? siya pa. Cayetano. Cayetano. Sige, nagbulig na siya sa transport sa muna si Bakla. Nagpadala na siya 150,000. Pag din kuhan man ito namon, nagbiligod man ito, ginatag ko sa mga asosasyon. Unsold man. Sige nga iban, di naman nakabayad, nakautang sa membro mo. Kaya mo na another day daw ko. Mami man to kay kuhan man siya kung anong mabulig. Sige. Hulat-hulaton, tani. Opisina. Hulat-hulaton. Kung ara mag-abot si kay Congressman kay Dan na sa ikaw gigapdo ko. Amo na ya. Para nga makapamanggot man ta sa iya kung nantay nung nanon kung anong mabulig ya eh. Kasi sa buong niya, kay ara kasi sa Congress, isa ini nga mon aton sa lakayon ang party sa LDP China, kag ang party sa PBM ay sining. Abi ko pabor ka ni isang kwan, abi ko do ka pabor ka naman isang PMVIC nga ini. Sige, nangambal man niya nga open man yang iban nga ang nag-close gitanan, hindi sila kasarang. Hindi makasarang ang isa lang da kabikwan, isa lang sa white yun nagsiling nga sila lang niya ang kwanto yan nga open ang iban gihapon nga ano na siyang isa bala ka klase emission testing white yun nagsiling nga PTC silahan tanan i-close galing kayang naglain nanto si Brad kay pati insurance hino ila to hold on amo tong budlay amo nang hindi isa doon nag-react kay may mga big time mga insurance sa kwanto sa Manila ang nagreklamo Kagsasubong, nakita ta nga hindi gid pwede nga sila lang mag-cater, hindi gid sila kasarang. Di sila sa kadamuon, no? Kaya Negros Occidental niya, ang LTO nga daan sa Mamaylan, may Puntibidra, may Cadiz. Hindi ari para hindi magsalang aton nga mga kauturan. Ang PMVIC nga ini, subong ang ginakater di subong niya Bacolod non gid lang kag ang sakop sa LTO Bacolod nga area. Nga malapit-lapit like Bago, Murcia, Silay, Talisay, Bacolod. Nga ang layo gyapon hindi sila gyapon ka akomodar. Amo na. Ang rason pagaling niya. Yung kay mga ilang mga cater. Ang rason diri sang LTFRB, LTO, ang Bacolod kompleto na sa ginatawag nila nga LMS, bala mo portal. So, portal ang bayan mo sila gani. ti amo na. So ti way ta mahimo kay ginduso ina sang DOTR mo, no? Kag LTO. So hindi pagbuto si Tugadi. So mo manana kay naman naga-istorya man si Sir Tampos nga amo na nabiglayan man sila. Kay nag-overtime ganing mga tao ida nga inong puli na tani ila 5 hasta alas 10 ang gabi sa kapuli. Naluoy man ko nga si Tampos nga sunsidi lang mabugig na kaya sa ato mga kaya mga empleyado na subong sa LTO da. Ang empleyado sa LTO da subong hindi na Action Oliver computer nga sistema, manual encoding na sila. Kaya hindi synchronize. Pati magpa-rehistro, sir. Rehistro kag lisensya. Siling ko, sir, hindi ko na ikabalo sa portal. Kita mo, di ka kabalo, gali kindula. Action Firing Line. Ang portal, makadto ka sa cellphone mo, kag makadto ka sa Google, kag i-type mo na ang LMS portal. Kag mag-login dira, Action Oliver. Pag login mo dira, amo nang ipakita mo sa LTO. Ma'am? Kahit bato nun yan. Kag kung dito na sa LTO, ang purpose ang portal nga ina, nga masulod da ang tanan nga background sa salakyan mo. Kung gusto mo nga, kung isipon mo gigani, do ka useless yung kisa mo. No? Kung islan ng daan, hindi ba sir? Kung islan naman na yan, iway mas labago, gani ipatag pa wala. Uway man gani yan, dito itang ipautang ng salakyan nga bago. Gani man. Anyway, sige, hulat-hulaton tanan, no? Kasi sir, may maabot niya senador kiti na eleksyon. Makabulig din ni sir. Ati mapasalig gina sila kiti para butuhon sila mo.
Ti madiman akan ti sige lang. Oo. Why man kuya ga hindi kaya kuan kuya bro kadamo na ko nga na tigayon gina nga mabuligan. Mabuligan gid. May lang kon ang senador nga ina nagapapili dumaog gid kidako gid ang tsansa sina nga mabuligan Daw gid. hindi siya budlay, daw hindi man siya budlay baligya. Oo, Kung vice president siya kag presidente ti budlayan gid. budlayan siya. Senador do okay man siya. May man problema. Daw okay pa siya. Sige. Oo man sige. Sige, ma'am, Kay- salamat. Balon ta ka sa bayan, hindi karon ta ka. Salamat, Yung simana, doon kami meeting ni JC, Aha. kay director kag kay attorney Dindo Ramos. Mao, timayo gid May na, no? nga update pa ka. Oo, sige, Sige. Sir Brian. Thank you. Salamat, good evening. Good night. Thank you, Thank you, ma'am. ma'am. Sige, sige. Action firing line. Actually, subong ang ining basaka plitihan, dako man nga pala mangkutano ng Action Oliver mo, no? Kay kundi aprobahan ang pliti magsaka. May mga panahon Action Oliver nga ang gatong ya ganubo, gaabot ang chimpong ang gatong naganaog, gapanaog. Pero ang plitihan amo mangyapon. Action firing line. Amo nang kisa nagakumod ang mga commuters naton kay kon pasaka dasig mag-process ang mga operators. Pero kon ang gasolina krudo ara sa tag 30, why man nga process nga ipapanaog ang presyo o kon ang plitihan naton. Action firing line. Na tani ay pamangkot ka pa to sa iya tani mo galing kay medyo nagsaylo kami to sa PMBIC no pa next kay mangkuton tana kon may pwede ta na i-process abi ko magdubo gidman kay nagasaka mo no ang PMBIS naman niya kon kaagi ka na sila Action Oliver way pa kapakadto ka na to sila way pa kung maparehistro ka na sa tarak-tarak mo dapat makasulod ka sa application nga LMS portal. Ma-sign in ka na to. Ma-login ka na sa portal nga ina. Kag i-present mo na siya dito sa PMBIS IC, no? Kay didto ang tanan nga unod sang imo salakyan ibutang na da Action Oliver. Anytime pwede mo na mabuksan kag i-check mo kung may mga hit ang imo nga tarak-tarak o kung waay imo nga salakyan. Action firing line. Why labot dira gina-encode nito sa LTO. Kung anong ginlogin dira may driver's license ka nami pag ibutang daw mo sa bla. Kanuno oy subong LTO Action Oliver. Kundi amo ning subong sistema, ang LTO subong do nahimo nga mga kargador sa tanan nga mga nagaparehistro sa matag adlaw nga tanan Action firing line. gahinantal to subong ang backlog sang LTO dis Bacolod office kita ko to kay nga gina-encode nila ya manually ang nagaparehistro kay hindi na sistema nga computerized subong kay ginakuan pa mo bag-o nga bag-o nga setup amo ni Mudlay tas Pilipinas kay kun bagong presidente ma-appoint as lasang lain na nga sekretary yung pungko da. Si sekretary nga magpungko da sa DOTR o kung ano dang office da, mahimo sa isang kaugalingon niyang style man. Hala pang liwato niya tanang nga sistema. Timo ni subong galibog yung ulo sa mga taga-LTO. Action firing line. Abi mo, ining mga nagaparehistro lang nagalibog ulo, sobra pang libog sang ulo subong sa taga-LTO. Kaya ginamanual nila tagpila kalibo yang ginapasulod nila nati. Ang ilang mga empleyado, instead nga magpuli las 4, las 5, las 6, gapuli las 10 ang gabi Action firing line. para i-overtime lang ang ilang sining nga trabaho. Nan. Ang pamangkot da, ginabayaran sila sa gobyerno sa overtime nila. Dapat lang gid nga i-process nila ng ilang overtime. Action firing line. Temo na kabudlay subong. Anyways, please explicar tayo liwat sa inyong kwan ang portal nga ini. LTMS, thank you gid no may text ato no. LTMS portal. Actually dako siya bulig kag hindi ka makaparehistro nga wala sang LTMS portal. One of these days bla kay explicar tani sa inyo kay kadamo na Action Oliver sa way kabalo sa pulo portal nga ini gali. Action firing line. Ayoon ko si Sir Ruben Tampos bla sa mga dason nga adlaw. Pa-explicar ko ni sa iya para maintindihan ninyo kay nga kadamo sa nagakalaladto didto sa PMBIC nga
nagakatul-ulo nila kay ginapa-apply pa sila sang LTMS portal nga ini. Siyan para sa ano ini? Action firing line. Pero may pulos na siya kung nga ginahimo ina mga ka-aksyon. Ang reklamo naman niya nga mga utod naton sa PMVIC nga ini, ang ginareklamo nila Guro Subong hindi kay sa balayran, kundi ang lululinya kay ti siya nagin man ang isa dis Bacolod Subong mo. Action firing line. Kay kon balayran lang, pariho man ang sila Action Oliver sa mga PETC nibla, mga private emission testing center nibla. Plariho lang balayran nila antes ka magkadto to sa LTO. Mas mapadasig kapag gani sa PMBIC kay nga ara na tanan, isang bagsakan lang. Tapos ang istorya kadto ka sa LTO restruhon ka na. Diri sa PETC emission ka da, ngita ka insurance, ngita ka sang stencil tawag sina. Mangita ka mo na dito isang bagsakan ng pagsulod sa salakyan mo, pagwa niya pa LTO ka na. Action firing line. Amo man na i-explain karta ni Blaliwat kay kadamo gid sa nagakululubod sinigyapo las 8:32 na. Action Brian Warden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa ato nga pagpangalagan. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapya. Jerel Gadudo, salamat. Si Jonilo Norbe, pariha sa bugas Action Bray. Magsaka gani presyo, mapasaka sila, magnubo gani, wala man gapanubo, kundi subong, bugas 50 ang kilo, ang humay tag 17 lang. Masubo nga kamaturan. Homa Lumina, good evening. Thurs Vergara Sancho, si FA Haba, hindi makripo lang ekonomiya kung ikat ang excise tax. Makripo lang politiko kung ikat budget. Wala gaabot sa mga tao. Parte pa giniho. Ang politiko galing gasala espiritu niya kung may na budget. Michael Singo Lamayen, nagamonitor man sa Barangay Alihesa. Stay safe everyone. Salamat gina. Milili Oligo Agon, ma-bike talang ko permit total. Bike man lang sa lakyan ko. LC Toledo, nagamonitor man sa Villa Lourdes, Pahanukoy, God bless lang Action Radio Bacolod. Salamat. Si Nanay Elsia, salamat gina na. Si Merly Gonzaga Araman, Nona Agravantes ang Himamaylan. Star Mayo, Action Bray, here we go. Snow season is here na. Tingtulog now na diri sa amon. So ang heater namon dako naman ang bills. Musta Pinas, keep safe. That's why amo nagin mention ko kay ina. Oo. Sige. Balik ko dugay-dugaya. Las 8:34. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan.
nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
matian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kalintangan, responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:44. Action firing line. Evergreen Herbal Capsule mga kaksyon ganin dorson aton sa inyo, ini nagabulig sa subay. Kinalagas-lagas ko lang, no? Anyways, bao grabe man din natabo man to sa may banwa sang Morsya, no? Ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa D3 Bayo dugang proteksyon sa kaugalingon. Ini nagluntad la sa Morsya dang pagsalpukanay sang duha ka motorsiklo sang Sabado sang gabi pa ni actually, no? Ang natabo sini kay ining isa ka motor halin sa isa ka kalan-an or palamahawan. Pagwa Action Oliver, diri siya nag-agi ya sa may sugata. Wala siya binag-agi sa lane niya gid. Allegedly, way pa suga yang motor. Action firing line. Tinagahara-haraman ang isa to nga may angkas papuli sa Don Salvador Benedicto. Nagsalpukanay. Ano man ang duwa ka turo nga nagkarbaw nga nagsalpukanay man. Action firing line. Duwa gid sila on the spot pataya. Ining duha ka mga motorsiklo Action Oliver, no? Kagang pakais ako ng angkas diri ara subong bulong sa hospital. Action firing line. Dapat maginahinay gid ang mga utod no. Hindi gid
once gani nga kulang-kulang motorsiklo mo da, hindi na lang pag-ibiyahe, no? Much better siguro nga i-stay at home mo na or nami pagidya kung i-process mo na ang kinanglanon sina. Tiyo, dula ang kabuhi nila sa muna nga insidente or aksidente mga kaksyon. Action firing line. Siga, ini nga bayan sa ato nga pangpangalaga dulong sa aton sa Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Ang balita. may kabilang sa kay Jody Florentino, naga-monitor subong sa aton si ang family Florentino, Lorna Diligencia, Joshua Christopher Velas, Mary Hope Cordova, Action Bray, kung pwede mo man ma-follow up please sa SSS bala, amo man na an may ara sila portal application nga dira ka maka-register and inquiry kaso like me may ara na ko ya manak register na ko but now ma-open ko hindi naman ma-open ka ga-advise siya nga i-update ko no ang application ko. So nag-update ko ang advice naman hindi ko no compatible ang CP ko. Ay nano nga need pagali ya mabay nyo upgraded nga CP but Android nan CP ko please sirby ma-discuss muna thanks God. Sige, try ta. Jen Oy si Sir, good evening, Godspeed. Salamat Gen. Sige, las 8:48. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Patayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Patayon aksyon radyo Pagkolon kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo
balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Action Radio Philippine Standard Time, las 9. Padayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaindoro sa naging pagwa ang LTO sining PMBIC na pitsahan kahapon nga adlaw. Ano naman ini? Pabasan tani monitor kamo diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Kay may bag-o na naman para sa inyo mga kaksyon. Aksyon Firing Line.
liwat-liwat ni sila mo. Ti duay blaga sa lalanto, amo ning diferensya kung kaysa sa aton sining mga departamento bla. Sa aton sining mga sekretaryo dira kay Wayne sila guro Geles Truihanay da. Action firing line. Ronnie Gordon, masalamat gid sa pag-monitor sa aton sining pagpangalagan. Standby na karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa and ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid no. Maghilibati katabuas aga pa sa Action Hotline kag sa gabi sa Action Farming Line mga ka-action. Action firing line. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.